Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, Pitsa 31, katapusan nga adlaw sa bulan sang Mayo tuig 2021. Ano ang mga balita kag isyu nga atong talakayon para karon nga aga. Ini mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako babulig sang D3 Bayo sa pagkakasang mga kagao nga nagtap Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:41 ante sa mga maayo nga balita diri sa syudad sa Bacolod diri kita anay sa duwa naton ka mga problema gid sa Bacolod. Ano man ang sala sa Bacolod noon nagintagaan kita sang hindi maayong serbisyo sang Sineco kag prime water kag basiwa. Ang guwaan la piste sa syudad sa Bacolod imbes kung tani nga makabulig. Kaya mo ini siya pinaka-importante, kinala may suga ka, kinala may tubig ka. Ang natabo subong, ang duwa nga ni nangin piste sa pumuluyo sa syudad sa Bacolod. Nantawang sitwasyon bala, brown out, wala kagtuo. May mga schedule. Sa wala schedule, brown out magyapon. Di wala ka kapreparar, gubaya, mga pagkabutang mo sa sulod sa puluyan, wasak. Kung wala sang kuryente, wala tubig. Pumares gid ang duwa ka piste ang panawag sa Bacolod noon. Piste sa syudad sa Bacolod. Ano man sala sa Bacolod noon nga yung tagaan kita sining pinakaimportante tani nga mga bagay sa kabuhi isang tagsa ka pumuluyo imbes nga magbulig antos kita tanan. Amo na siling nato nagligad bala na makatukos-tukos kita kung pasakasakaan ang bayran sang prime water ang guaya disgrasya gid. Kung wala Sineco, wala man tubig. Ang Sineco man niya, brown out, tag 8 ka oras kada Domingo, pag-abot sa sultanay, portik taas, naglain pagid. Imbes nga wala ka suga, ang balayran mo, gasaka nga gasaka. Amot anong natabo sa Sineco kag prime water? Pwede matakabakal barato, dito gitla sa mahal. Anong natabo? Anay kinagbulubag-od ang mga opisyal, doon naglain ng Sineco, haw? Ang panawag sa Bacolod noon sila piste sa syudad sa Bacolod. Daw kalain pamatian, no? Inang piste, Sineco, prime water, kag basiwa, nangin piste, nga kuntani, dapat amo ini sila ang maghatag maayo nga serbisyo. Daw, hindi gid magwanta na. Lain gid ang sitwasyon sang Sineco, prime water, kag basiwa. Wala magkalahuya da. Amo na ginahimo nyo sa balukot. Sos, imbes nga buligan nyo, kay taga Bacolod kamo, pinaantos nyo. Ang guwaya nangin piste kamo sa taga-syudad sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Mabalik kami pagkatapos. Mga balita nga una nabatian.
Mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra Wala mo niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsag ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan. Philippine Standard Time, lasay 50. Diri kita, tapos ugta sa Siniko kag Prime Water, mayong balita para sa siyudad sang Bacolod. Kapo naga-monitor kita kay Congressman Greg Gasataya. Iniya maayong balita gini. Hinapaabot nga sa masunod nga semana, posible maaprubahan sa third kag final reading sa Senado ang ginaduso ni Congressman Greg Gasataya nga pagtukod sang Bacolod General Hospital. Amo gini ang pinakanami nga balita pagbukas sa tuig 2022. Tikapon ga monitor kita. Hinpahayag ni Congressman Greg Gasataya sa istorya espesyal na sang Hulyo 1, 2019 gali, ginfile ang among hagna. Kag Nobyembre 2019 sang naaprubahan sa committee level sa Kamara. Hunyo 2020 sang aprubahan sang plenaryo sa Kamara. Oktubre 2020, ginpasaka sa Senado kag nakalusot sa Committee on Health nga ginpamunuan ni Senador Bongo. Amo nang ginapasalamatan ginila si Senador Bongo. Kag sadtong Mayo 27, sini nga tuig, ginaprubahan sa second reading sa Senado. Suno kahapon kay Congressman Greg Gasataya, mga 600 milyones ang ginalukar nga budget para sa Bacolod General Hospital sa diin ginalauman malakip na ini sa 2022 national budget. Mayo, no? Kag sa posible first quarter sa tuig 2022, umpisa na ang groundbreaking sa among proyekto. Amo ini ang ginaalungay sa siyudad sa Bacolod. Amo ini ang paabuto naton. Amo ni siyang pinakamaayogid nga proyekto nga ibutang dire sa siyudad sa Bacolod. So ginapasalamatan gid ang pagpaninguha ni Congressman Greg Gasataya, ginapasalamatan man ang Senado, ang pipila nga nag-arangkada sini kag nagsuporta gid nga ang Bacolod makaangkon sang Bacolod General Hospital. Ipangamuyo ta nga madayon ini sa benepisyo sang taga siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 52. Anong reaksyon sini ni Mayor Bing Leonardia? Ibalik ko na pagkatapos sini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio,
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Radio Philippine Standard Time, las 7 kasako kagkadasig sang oras. Si Mayor Bing, bangod sining karon daw isa kadako nga mayong balita sa pagtukod sang General Hospital, ginpasalamatan niya si Senador Bungo, ngamong chairman sang Committee on Health sa Senado sa pag-aproba sang ginaduso nga Bacolod City General Hospital, ang hagna nga gin-author ni Congressman Greg Gasataya sa Kamara. Kag Senador Mig Subiri naman ang nagbaton ka nag-author sini counterpart nga hagna sa Senado. Amunis lang pila ka mga personalidad nga dapat naton pasalamatan. Siling ni Mayor Bing Leonardia, siling niya kay Go, nga isa ini kamaayo nga balita para sa Bacolod, sa diin isa ini sa ginpromisa sang Grupo Progreso sa ila kampanya sa tuig 2019. Sang Mayo 27, ginaprobahan kung madumduman ang ikadwa nga pagbasa sang Senado ang ginaduso nga Bacolod City Hospital. Ginpasalamatan mangani ni Mayor Bing si Congressman Greg Gasataya kag Senador Sobere sa pagduso sining hagna. Amo na siling naton bala. Kung mapisan ang aton mga opisyal ang dalagko nga mga proyekto hindi gid madingot sa syudad sa Bacolod. Di pasalamatan naton si Congressman Greg Gasataya. Ining madasig nga pagpaluap, mapisan nga pagpaluap sa pinakaimportante nga proyekto nga mahimo matupa sa Bacolod sa tuig 2022. Amo ini ang ginahulat sang tanan nga may ara kita kaugalingon nga General Hospital. Kay ang report daw ginatumboy na ang syudad sang Bacolod. Luwas nga kadako sa ginahatag nga bulig sa Regional Hospital, may pila pa ka mga isyu. Bangod kay ti kuno hindi iya sang syudad sa Bacolod. Pag-abot sining General Hospital, amo ni ang sabat sang tanan nga mga isyu. Dapat ani hindi na ni pagilabdan kay mga pasyente niya mo. Kinanglanon ini ha. Bisan diin nga hospital, batunon kay pasyente, hindi na paglaptan politika. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:02. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio.
palamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon That time, la City. Dasig sang oras ba? Tani ang tandem Sara Bongbong arang kahon ta pa. Politika, pabasantan lang na. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, serbisyo.